Sa number 3, Yanson 4 ko ng apat ka mag-ulutod nga mga Yanson ang gidagdagan sang warrants of arrest sa kaso nga qualified theft. Isa sa mga mag-utod nagsiling nga wala siya sang may ginkawat. Ginapanaog na sang korte ang bago nga mga warrants of arrest bato kay Roy Yanson, Emily Yanson, Selina Yanson Lopez, kag Ricardo Yanson Jr. Ukon mas kilala bilang Yanson 4 ukon Y4 sa kaso nga qualified theft. Sa isa ka press conference, kinsiling ni Attorney Norman Goles nga gin-withdraw sang apat ka mag-utod ang masobra sa 803 million pesos nga corporate fund sang Mindanao Star Bus Transport Incorporated o MBSTI. Ini ang natukiban matapos nga nagdesisyon ng korte nga si Leo Ray Yanson ang lawful board sang MBSTI kag sang ilang ginusisa ang account sang korporasyon sa PNB natukiban ang pagkadula sang milyon-milyon nga kantidad. Dugang pa niya, ang cheque nga nakuha sa PNB ang giliun man nga gin-deposit sa Bacolod City kag Pasig City. Apang giklaro naman ni Selina Yanson sa Digicast Negros nga wala nila ginahilabtan o kung wala nila ginhilabtan ang nasambit nga corporate funds bangod gin-freeze ini sang bangko. Dugang pa niya, ngayara lang sa account sang korporasyon ang nasambit nga kwarta kag wala sila sang may gin-withdraw. 7 na katuig ang nagligad sang nagsugod ang inaway sa tunga sang pamilya Yanson. Kag sa karon padayon man ang pasakaay isang kaso sang magtimbang nga bahin. Dugang pa ni Goles, 12 ka mga bago nga warrants of arrest ang nagahulat sa apat ka mag-utod apang hindi pa ini maserbe bangod wala sa pungsod Pilipinas ang mga akusado. Court recognized the authority of Leo Ray and Juredi Nolivay. So that decision of the court actually allowed us to access the funds in BNB and finally find out what the status is of the bank accounts. We actually thought that these amounts would be intact because we would go to PNB and inquire into those accounts, and then we were given the impression that the bank would not entertain either side. So we were very surprised to find out last year that the accounts were more than 800 million was missing. It was a transfer to our personal account. Iwa na mangawat kami. Dahil na ba lang, we own the corporation, tapos why do we have to steal money?